para lamang sa isa ka balay ang biktima kag ang ining suspetsado. Ginkumpronta ni Renante ay ang manak nga suspect sa krimen bangod sa ginaligar kutso-kutso nga ginapalaptas ang live-in partner sa suspect batok sa biktima. Naakig ang manak kag gulpi na lang nga ginbuno ang biktima sa likod ng itunaan sa iya kamatayon. Preso karon si Lloyd Richard sa custodial facility sa EB Magalona Police Station. Pilaso naman ang isa ka lalaki matapos nga ginbuno sa isa ka senior citizen sa Purok 2, Barangay Zamora, Banwa, sang Pontevedra, pasado las 12 kahapon sa kagahon, Disyembre 4. Ang biktima ang ginkilala kay Renaldo Seriana, 50 anyos, samtang suspect naman ang ginkilala kay Rudy Lumugdang, 64 anyos, kaglunsay nga residente sang Barangay Zamora sa mga Banwa. Sa investigasyon sa nga Pontevedra Police Station, ginpahayag sa mga saksi nga ginasunod ni Lumugdang si Seriana. Nagluntad ang komprotasyon sa tunga sang biktima kag sang suspect kag gulpi na lang nga nagabot sang kutsilyo sinumugdang kag ginbuno ang biktima. Pila sa tiyan ang naangko ni Seriana kag karon ginabulong sa Don Salvador Memorial Hospital. Sa karon nagapadayon pang hot pursuit operation batok sa suspect. Pilason man ang isa ka soltero matapos ginlabo sa iyang upod sa ilimnan sa Purok Maalwan, Barangay Makiling, siyudad sa Sagay. Pasado las 9 ang tagna sang gabi sa itong Sabado. Ang biktima gikilala kay Joe Molina, 30 anyos, kag residente sang St. Joseph Yolanda Housing, Barangay Old Sagay. Samtang ang suspetsado naman ang gikilala kay Pepito Abiles, legal ang edad, kag residente naman sang Purok Maalwan, Barangay Makiling, tanan sa siyudad sa Sagay. Sa inisyal nga investigasyon sang Sagay City PNP, naibaluan nga ang upod sa ilimnan ang biktima kag ang suspetsado. Sang gulpi na lang sila nga duha nga naglalisay. Ini ang nagresulta sa pag-inaway, tubtob nga naggabot si Abiles sa ginataklo sa nga binangon, kag ginlabo si Molina. 4 kalabo sa lawas ang naangkon ni Molina, kag karon parang nabulong sa ospital, samtang ining suspect naman ang nakapalagyo matapos ang krimen. Naka-alerto naman ang miyembro sa Philippine Drug Enforcement Agency Western Visayas kasunod sang ila pagpanghanda sa panahon sang Pasko. Sunod kay Attorney Bomrad Sok Abonado, Legal and Prosecution Unit kag Acting PDEA PIO, ginmanduan ni PDEA 6 Regional Director Alex Tablate ang tanan nga PDEA Field Unit Officers labi na diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga magpatigayon sa nga K9 inspection. Subong man ang profiling sa mga pasahero nga kabahin sa ila interdiction operations sa mga pantalan, airport kag bus terminals. Tinutuyo sila nga mapunggan ang pagbiyahe sa iligal nga droga sa tagsa ka mga local government unit. Dugang pa ni Abonado nga nalakip man sa mando ni Tablate ngay paidalom sa surprise random drug test sa mga driver sa mga bus agud mapasiguro ang seguridad sa nga pasahero. Mandate ni Yara, kinaipasulong na turning at as soon as possible kung makakabatong kita sa verified ng mga information yung related transactions ina-operate ginagapon. So, mas mayo medyo interpret kita na sa kanya mas safe na wakag mo secure hindi na makapalagyo ng mga pushers natin. Kabahin sa pagpahayag ni Attorney Bomrad Sok Abonado sa PDEA 6. Ginamonitor karon sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit ang posibleng liwat pagsulod sang droga sining bulan sang Disyembre. Sunod sa kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato, pagkatapos ng Mascara Festival, nagnubo ang supply sang shabu apang nagmahal ang presyo. Sunod pa kay Mugato, kung mapunggan nila ang pagsunod sang droga sining bulan sang Disyembre, posible magapabilin nga mahal ang presyo. Liwat na nawagan si Mugato sa publiko nga buligan sila nga mapunggan ang pagsulod sang droga diri sa siyudad sa Bacolod paagi sa impormasyon nga ila mahatag sa kapulisan. Nagpasalamat man si Mugato sa Philippine Drug Enforcement Agency sa ila suporta kag bulig sa kampanya kontra iligal nga droga. Ginahanda na sa nga PDEA Negros Occidental Provincial Field Office ang 25 ka mga barangay sa probinsya kag Bacolod para sa talanang Regional Oversight Committee deliberation o deliberation sa syudad sang Iloilo sa maabot nga Miyerkules, Disyembre 7. Sunod kay PDEA Provincial Officer Jix Excropolo, ang barangay 41 sa syudad sang Bacolod ang nagaisahanon nga barangay nga nagakompleto sang requirements nga ginapangayo sang PDEA kag nagalaom nga madeklara nga drug-free barangay. Madumduman nga sa 61 ka barangay sa syudad sa Bacolod, 13 pa lamang ang nadeklara sang PDEA nga drug-free.
Nakumpiskar naman na masobra 170,000 pesos nga balor sa illegal nga droga sa mag-live-in partner sa drug bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit dira sa may Purok Malipayon, Barangay 35, siyudad sa Bacolod. Ang mga nadakpan na musanday Jake Jimenez, 41 anyos, kag Elisa May Diholi, 24 anyos, pareho nga residente sa nasambit nga lugar. Nakumpiskar sa mga suspetsado ang siyam ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu. Nagabugat sang 26 gramos ka nagabalor sang 176,800 pesos. Suno ka Jimenez, siya ang napreso sa 2015 kaya nakagwa man sang among tuig bangod na dismiss ang kaso kaya nagbalik ang paggamit sining nga tuig sang 2022. Sa karon ang ining mga nadakpan yan nahunong na sa Bacolod City Police Station 1 para sa nakakaigo nga disposisyon. Nadakpa naman ang duha ka lalaki ang ginakabig nga street-level individual kon SLI sa drug bypass operations sa Bacolod City Police Station 1 sa Purok Boulevard, Barangay 14, siyudad sang Bacolod. Ang naaresto mo sa Anthony Tundag Ginalon, 23 anyos, residente sang Fortune Town, 3rd Road, Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod. Kag Renato Nasis, 62 anyos, residente naman sang Barangay 14 sa nasambit nga siyudad. Na-recover sa posisyon sang duha ka sospetsado ang 8 ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat naman sang 2 ka gramo kag nagabalor sa nga 13,600 pesos. Ang managkadakpan ang preso karon sa Police Station 1. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, nakuha naman sa Negros Occidental Provincial Police Office ang pinakamataas nga grado sa region-wide Unit Performance Evaluation Ratings. Suno kay Police Lieutenant Judeces Catalogo sa grado nga 94.6%, liwat nga nagpanguna ang NOCPO sa upper sa bulan sang Nobyembre. Duga pa ni Catalogo, ini ay napulo nga bulan, kag asud-asud nga kung sunod-sunod katalagan sang kapulisan sa probinsya. Ginpasalamatan naman ni NOCPO Provincial Director Colonel Leo Pamitan ang LGU sa probinsya, siyudad kag Banwa sa suporta sa mga programa sang kapulisan. Ginpanginburahan man ni Pamitan ang tanan nga kapulisan sa probinsya matapos nagpakita sang pag-isa para sa ila kadalagan. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa atak na nga lasais. Pilipinas nagapanguna sa may pinakamadasig nga pagsaka sang kaso sang HIV/AIDS sa Asia Pacific. Samtang cash gift, mas gusto mabaton sa mga Pinoy karon nga Pasko. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko na dason. Brown na so sigang nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may...
Yes. Oh, yes. Good morning, mga ka-action. And good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, happy Monday. Gid sa inyo. Yes, And happy this is the Monday. first Monday of the month. First Monday, Sabong. Of Okay. course. December 5. And we have 20 days to go before Christmas, mga ka-action. Dali na lang tayo, no? May mga Christmas parties na gani, no? May mga... Naka-attend ka na Christmas party? May na-attinan ka na? Wala pa so far. Why pa? The early siguro is on December 9. Tapos virtual pa. Ay. Kasad mo naman. Subo mo na Christmas party. Virtual man. Pero sige lang, okay lang na siya. Although nga may mga suggestion man tani nga mga Christmas party bala daw mga outdoors. Gali kiti mo lanan kada ya kung gabi karon nga ti matunugan kada ya. Gani, abasi mahumok liwat ang yubon mo da, goodlay na. Wan lang nang ano panawag sinigani nang bisan face to face ang Christmas party, observe lang gyapon sa mga protocol. Kaya namin gina nga mabaton mo yung imo pa kisa madaog mo sa raffle ng isa ka ref, madala mo bit-bit mo bladayon. Mapasan mo bladayon. Dumduman ko doon sa Facebook, wala nga pag sa kalakat sa Christmas party, si siya. Pag puli, hakwat sa kasako nga bugas. Kasabad, no? No. So sa aton dira mga ka-action, please like, follow, and share sa aton FB Live. Good morning na dira sa mga ka-EFC nato na Energy Fans Club, Dennis Richard Timor Roma, Miss Jinky de Alagdon, good morning sa imo, no? Yes. Andreo Huelar, Faustino Capillo Navarro Jr., Rona Rihida Trava, Ron, good morning dira sa imo. And Merry Christmas. Inday Blaza, kag kay Melvin Piñafiel, kay si Kagawad Melchor Baroca Rumbinas, ari lang kami monitor pod kay Cap Estrao, no? Kagawad Guanzon, kag amon secretary ni si Inday Carlin Lazalita. Good morning dira sa inyo sa Banwa sang Hinubaan. Billy Albay, Mang Agaman, si Action Doors. Si Eddie Laus, good morning man sa imo. Naga-monitor siya upod kay Nanay Isabel. Araman si Miss Homa Lomena. Ray Flores Baryoga, good morning. At Tia Kim Riman. At Ting, good morning dira sa imo sa May Mursya. Kay Miss Ana Sinoro, good morning man. Kay Ma'am Luing Melos, good morning. Pag-greet ko na sa friend niya nga si Vivian Scott. Thanks. Good morning lang kay Vivian Scott. Ano sa ni Anna Scott? Perte, no? Ano ka Andun naman ko ng Scott na pilido, bla Anna Scott, si Julia Roberts. Sa pelikula nga Notting Hill. Sige. Kaya, sige. ay tapos na. Okay na, kay balo ka naman. Stand by na mga aksyon sa aton nagapanguna ng mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
daga doon. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, nagapanguna sa karon ng Pilipinas sa may pinakamarasing nga pagsaka sang kadamuon sang infeksyon sang HIV sa bilog nga Asia Pacific. Ini ang base sa datos sa United Nations Program on HIV/AIDS o kun UNAIDS. Ginpahag sang UNAIDS nga sa bilog nga kalibutan, may kabugusan nga 38.4 milyones ka tao na pangabuhi nga may HIV sining katapusan sang 2021. Sunod sa DOH sa Asia kag Pacific region, ang Pilipinas may batasig nga pagsaka sa kaso sang HIV nga may 237% sa tuigan nga bago nga HIV infections halin sang 2010 tubtob sang 2021. Sa amuman nga panahon, nagsaka sang 315% ang AIDS-related nga kamatayon. Kadungan sa pagdumdum sa World AIDS Day, ginlansar sa DOH ang 7th AIDS Medium Term Plan para sa handom nga matagan katapusan ang paandam sa ikawang lawas ng AIDS pag-abot sang 2030. Mas gusto sang kadaman sa mga Pinoy nga makabaton sang regalo nga cash subong nga panahon sang Pasko. Sa ginpatigayon nga Veritas Truth Survey kon VTS sang Nobyembre 1 tubtob 30, ginpamangkot ang 1,200 ka mga respondents nationwide kung ano ang gusto nga mabatonan nga regalo sini nga Pasko. Sa survey nagwa nga 38% sa mga Pinoy ang gusto nga makabaton sang gift in cash, may 32% naman amo ang gift in kind, 22% nagpahayag nga cash o kon in kind nga regalo kag samtang 8% naman ang undecided. Sunod kay VTS Head Brother Clifford Surita, 39% sa mga babayi nga respondents ang luyag nga makabaton sa nga cash gift, samtang 37% naman sa mga kalalakian ang 37% naman sa mga kalalakian. Sa may edad nga 13 tubtob 20 anyos, 58% ang gusto nga gift in kind, 17% ang gift in cash, 17% ang in-kind, kag 8% naman ang undecided. Sa edad niya 21 tubtob 39 anyos, 53% ang gusto sa nga cash nga regalo, 25% ang gift in-kind, 15% ang pwede nga cash o kon in-kind, kag 7% naman ang undecided. Sa mga adults nga nag-edad 40 tubtob 60 anyos, 35% ang gusto nga gift in cash, 27% ang cash kag in-kind, kag 3% naman ang undecided. Sa elderly respondents nga 61 anyos pataas, 34% ang gusto nga cash, 31% ang gusto nga gift in kind, 23% ang gusto nga cash o kon in kind, kag 12% naman ang undecided. Ginpangunahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang gift-giving event kag Christmas celebration sa tubang sang Malacañang Palace kahapon nga adlaw Domingo. Kapin 600 ka mga kabataan ang inimbitar nga magtambong sa Balik Sigla Bigay Saya nationwide gift-giving kadungan sang 40 ka iban pang Christmas activities nga ginahiwat sa iban nga lugar sa pungsod. Sunod kay Marcos, hindi kompleto ang Pasko kung hindi makita ang yuhum sang mga kabataan. Dugang pa ni Marcos, ginapatigal nilang Christmas party agon masiguro nga tanan nga mga kabataan o kung pamatanon maka-eksperyensya sang Pasko. Ginhinyo naman sa Department of Education o DepEd sa mga pampublikong eskwelahan nga himoon nga simple pero mabinungahon ang himoon nga Christmas party anggot sa pagselebrar sang Pasko. Sa ginpagawa nga DepEd Order No. 052-2022 nga pirmado ni Vice President ka Education Secretary Sara Duterte, nasa diri nga kinahanglan nga magkinot bangod sa kondisyon sa ekonomiya sang pungsod. Nasaad man sa mando nga kinahanglan voluntaryo kag hindi gastoso ang himuon ni Christmas party themes, costumes, decorations kag exchange gifts sa mga estudyante agud hindi tuman nga maapektuhan ang bulsa sa mga ginikanan sa mga estudyante. Dapat man nga voluntaryo ang kontribusyon sa pagselebrar sang Pasko sa mga eskwelahan kag opisina, cash man o kon in kind. Ginmanduan man sang DepEd ang mga schools kag officials nga mag-recycle sang daan nga Christmas decors kag hindi na magbakal sang bagong dekorasyon para sa Christmas party.
Liwat nagpanumdum ang Philippine National Police nga ginadumulian ang kapulisan nga mag-leave sa tion sang Pasko. Inibilang kabahin sang heightened security measures bangod sang sining panahon sang Pasko. Suno pa kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, ginmando na ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga ang tanan nga leave applications para sa Disyembre 15 tubtob Enero 10 sa masunod nga tuig ang kansilado. Sa piyak nga bahin, nagpaanda naman si Fajardo sa publiko nga mangin mabinantayon sa paglaptas ang peking a kwarta sining panahon sang Pasko. Gin-suspender sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sang Biyernes ang pagdumili sa pagbaligya sa mga imported nga isda nga salmon kag pompano sa mga merkado kag grocery nga talana kung tani ipatuman kahapon nga adlaw Disyembre 4. Gindeklarar ang moratorium sa pagpatuman sa Fisheries Administrative Order o FAO number 195 nga ang butsilingon pagatugutan sa gihapon ang pagbaligya sa mga imported nga isda sa mga wet market. Sulo kay BFAR Officer in Charge Demosthenes Escoto, i-review anay nila ang unang mando sa pag-import sa mga imported nga isda labi na nasaad sa FAO 195 nga ginatugutan ang importasyon sa isda para sa canning, processing kag trade to institutional buyers. Ginpahayag pa ni Escoto nga magapabili ng moratorium tubtubula sang bagong regulasyon. Ginpasiguro naman sang BFAR nga padayon nga pagaprotektahan sa ilang hanay ang interes ng mga consumer nga mga Pilipino pati na ang mga fishery stakeholders. Ginpahayag naman ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga ilakip sa Cast for Work program ang persons with disabilities. Suno kay Tulfo, masami nga nagkakabilin sa programa sang gobyerno ang mga PWDs, rason nga ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magbulig kahatagan ang mga inisang prioridad. Paagi sila partisipasyon sa nagkalain-lain nga community works, magabato ng kada PWDs ang tubtub 4,000 pesos nga cash assistance. Ginpahayag ni Tulfo nga assistance para sa PWDs ang wala pa sa pondo sang DSWD para sa 2023 apang ang budget kuhaon sa iban nga programa sang gobyerno kaangay sang kalahi CIDCSS kapit bisig laban sa kahirapan kag assistance to individuals in crisis situation. Pag-aumpisa naman sa bunga bulan sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ang pagpanagtag sang 5.2 bilyones pesos na cash aid para sa mga benepisyaryo sa idalom sang targeted cash transfer o kung TCT program. Suno kay DSWD Undersecretary Edo Punay, ang 5.2 bilyones pesos ang isa ka additional grant para sa ikatatlong hugnat sang cash aid. Una na ang ginpahayag sa Department of Budget and Management nga nag-release na ini sang 5.2 bilyones pesos sa tuadlaw sang Martes agud makover ang isa ka bulan nga requirement para sa TCT program sang DSWD. Nagwa naman sa survey sa social weather stations nga 30% sa mga Pinoy ang nag-ayon ang kalidad sa ilang pangabuhi ikumparar sa nagligan nga tuig. Samtang 29% ang nagpahayag nga naglala pa ang ilang pangabuhi kag 41% ang nagpahayag nga wala man sang pagbago. Ang SWS survey ginpatigayon sa lin September 29 tubtob Nobyembre 2 sining nga tuig. Ginpatigayon ang survey paagi sa face-to-face interview sa 1,500 ka adults nga may 300 ka respondents gikan sa Metro Manila, Visayas kag Mindanao samtang 600 ka respondents naman sa Balance, Luzon. Ginakabig naman ni Senator Robin Hood Padilla nga isa ka national threat ang pagpangita o kung paghibalo sa lokasyon sang presidente sang Pilipinas. Suno kay Padilla, mabutang sa risgo ang interes ang pungsod kung magapadayon ang kaanging sitwasyon. Ang ginapunto diri ni Padilla ang mga akusasyon nga si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang nagpadulong sa pungsod Japan samtang nagalaslas ang bagyo paeng sa Pilipinas. Ginako sang senador nga sa mga panahon upod sila sang presidente sa probinsya sang Cotabato. Ginpakamalaot man ni Padilla ang Office of the President bangod wala sa ang akusasyon o kon aksyon nga ginhimo batok sa akusasyon nga nagabiyahe si PBBM samtang nagapangatubang sang krisis sang pungsod. Dugang pa ni Padilla, apektado ang mga residente sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kon BARMM bangod sa ila pagpati nga ginapabayaan na sila sang presidente sa piyak sang halit nga gintuga sang bagyo paeng. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Good morning dira na kay Marjolito Soldevilla. Kay classmate ko da Edwin Escopel, mga aga, migo to Phil Alon Sagay. Good morning man kag Arwin Lucio, Erla Vega, Alex Montesa, Veronica Santillan Manukan, kag Patrick Saludares. Inyo'y mamatiyan ang aton mga balita diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report sa second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabato. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod Action Radio.